Iloilo City napilian para may kabahin sa Executive Committee sang CityNet sa gipatigayon nga Congress sa Kuala Lumpur, Malaysia. Samtang 21 ka bagong kaso sa acute gastroenteritis na record sang City Health Office. Napilian ang syudad sang Iloilo para mangin kabahin sang Executive Committee sang CityNet. Ini ang malipay nga ginbalita ni Mayor Jerry Treñas nga amo nagtambong kang nagrepresentar sang syudad sa 9th Congress sang CityNet sa Kuala Lumpur, Malaysia. Number 2 ang Iloilo City sa mga ginboto para mangin kabahin sang Executive Committee. Nagapati si Mayor Treñas, hindi lamang kadungganan ang mangin kabahin sang CityNet Execom, kundi may dako man ini nga benepisyo para sa mga Ilonggo. Nalipay gid ako nga nagupod ang Iloilo City sa Executive Committee sa CityNet. Ang CityNet amo ni ang pinakadako nga asosasyon sa mga syudad kag mga civil society diri sa Asia Pacific. And isa pa gid kana kibot ako kay number 2 kita sa tanan nga ginboto. Dako nga honor sa Iloilo City kay ako ang nagarepresentar. Pero ang membro sini sa aton nga executive board sa CityNet amo ang syudad naton. It's a big honor for our city and for our people. Subong adlaw, nagmeeting man ang alkalde kaupo ng Secretary General sang CityNet, lakip na ang head sang CityNet Yokohama Operations. Naistoryahan ang possible areas of collaboration, lakip na ang mga potential undertakings para sa green climate, BRT kag housing. Ang CityNet ang ginakabig, pinakadako nga asosasyon sa mga syudad sa Asia Pacific region kag may tinutuyo sa pagbuligay para sa kauswagan sa mga nasyon. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. 21 ka bagong kaso sang acute gastroenteritis ang nalista sang Iloilo City Health Office sang Setyembre 22, 2022. Naglabot na sa 625 ang total case sa diin 46 ang aktibo nga kaso kag 13 ang napatay. Sunod sa City Health Office, nagapadayon ang paghatag nila sang chlorine sa mga barangay para mangintay yuyon ang pagtinlo sa mga bubon. Nahibaluan, bubon ang isa sa mga nagapanguna nga source ng tubig sa mga barangay sa syudad nga hindi malabot sang serbisyo sang MIWD kag Metro Pacific Water. May nag-abot man nga bulong para sa cholera nga igapanagdag sa mga barangay sa diin na record ang una nga kaso sang cholera. Nanging update sa akon, ang Metro PAC gave 500 drums of chlorine ready for i-dispose naman sa mga barangays in addition to what we have procured, no? So nagataka Metro PAC sina and plus 1,000 vaccines for cholera. So amo lang na ang update nakon as to ginhatag. So far subong ang Metro PAC nag-ask pa sila kung anong pwede nila ma-help in terms of giving assistance naman, luwasabi sa provisions ng safe and potable water. Sa karon, ginamonitor sang City Health Office pati ang mga ambulant vendors para masiguro nga matinlo ang mga pagkaon nga ginabaligya, ilabi na ang malapit sa mga eskwelahan. Ginaengganyo gid ang mga vendors nga magkuha sang health guard gikan sa City Health Office para malikawan ang pagdamo sang waterborne and food diseases. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.